Sa number 4, plano nga cloud seeding sa Negros, indi anay, madayon. Naka-put on hold na naka-schedule na nga cloud seeding operation para sa probinsya sa Negros Occidental. Inisunod kay Department of Agriculture Regional Director, Engineer Jose Albert Barogo, karon nga nagsugod na ang tig-ululan. Patag ni Barogo, magadepende ang tanan sa mga pronouncement naman sang pag-asa angot sa pag-igo sang El Nino. Ginannounce na sa pag-asa sining nga Hunyo ang opisyal nga pagsugod sang tig-ululan kag may mga pagtupa naman gid sang ulan sa pila ka bahin sang Negros Occidental. Sa nagligad nga interview kay Barogo, iyagin siling nga gin-schedule na sang Bureau of Soils and Water Management ang cloud seeding operation para sa Negros Occidental kag sa Western Visayas sa bulan sang Hulyo. Damlag pa, sunod kay Barogo, ginapaabot ang pag-igo sang El Nino sa bulan sang June, July, kag August. En kaso gidman nga kinahanglanon ang cloud seeding sunod kay Barogo, pwede lang man mapatuman ini. Ang importante nga may napaina nga 6 million pesos nga pondo para diri. Samtang padayon sila nga nagahulat sang abiso sa National Office sa pagpatukod sang Task Force El Nino. Ang cloud seeding was prepared due to the pronouncement of pag-asa sang El Nino naton. So right now, naka-put on hold din na siya ang cloud seeding naton. In case nga mag-severe gid ang naton, ang El Nino naton, naka-ready na kita. So kung hindi man siya gid pag-i-operate, wala man problema kay araman lang ang punto. Naka-standby lang man siya. Okay.